So, nag-plaster kami mga almost 100% masiro-siro tang PUG. Nabatihan si Undok Secretary General Diego Malacad. Sa ibang pagit nga balita, lokal ginpangluthang pilason na mag-live-in sa sitio Ganahan, Barangay Tinayunan, Syudad sang Hiulngan, tinalikdan nga gab isang Miyerkules. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Vicente Espinosa Jr. 42 kag Helen Grace Lim 49, residente tanan sang Carpen Subdivision, Barangay Poblasyon sa amuman nga syudad. Sunod kay Chief Master Sergeant Emmanuel Magallanes sang Hiulngan PNP, sakay sa multikaba mga biktima padulong sa balay nga ginbakal sang ilabyan nga ato sa guwa sang pungsod sang ginbanggaan kag ginluthang sang riding in tandem. Na-recover ang basiyo ang kalibre 45 ng armas luthang sa motoridad kagin padalman pa ang rason sang krimen. Inserbihan naman sang warrant of arrest ang kinakabing nga finance officer sang New People's Army o NPA sa sitio Tondo, Barangay Suay, Syudad sang Himamaylan kahapon sang kaagahon Huwebes. Ang subject sang warrant of arrest amo si Ramon Patriarca nga KTKR member, Secretary General, subong man finance officer kag aray Deputy Secretary sang Kilosang Rehiyong Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Si Patriarca nagapatubang sang masobra na 10 ka counts sang kaso nga pagpatay. Nadakpan man ang duha ka mga ginakabig nga regional staff sini nga Sante Carmen Jonaville Matalo kag John Michael Texon. Nakuha sila poder ang 3 ka eksplosibo, 2 ka kalibre 45 nga armas lathang, 1 ka submachine gun kag may magazine kag mga balang wala nakalupok sang AK-47, 9mm kalibre 45 nga armas luktang, kalakip ang cellular phone, subversibo nga dokumento kag ang NDF flag. Sa katapusan nga balita lokal, nagjutay na ang complaint kung tawag nga mabaton sa Aksyon Center angot sa wala makolekta nga mga basura sa palibot sa syudad kada adlaw. Sunod kay Task Force Basura Head Wilfredo Julingo, ini nga sitwasyon na resulta sa ila wala untat nga operasyon batok sa mga pasaway nga nagabilin o kung nagalapta sang basura. Dugang pa ni Julingo ang tanan nga mga individual nga damlag lang nila nagkaladagpan ang mga first offender, gani ini ang ila lamang ginpaandaman. Sa piyak nga bayan ginpasiguro man ni Julingo nga sa tion nga mayara sa mabaton nga reklamo ang Action Center angot sa wala makolekta nga basura, ining ginaaktuhan paagi sa pagpadala sang on-standby nga units ng garbage truck kag garbage collector. Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:10. Detalye sa mga balita nasyonal. COMELEC nagapanindugan nga wala sang hacking nga natabo sa ila automated election system. Mga Pinoy nga unemployed nagjutay suno sa PSA. Ang detalye sa nagapangunang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG.
Alright, saliwat, good morning mga aga sa tutanan ng mga ka-aksyon. Today is Saturday. Good morning kay Ma'am Ana Sinoro, kay Kim Eriman. Si Kim Eriman nga nag-justify, nga hindi siya taga sa Antique. Kim Eriman, taga Mursa, gid saya. Bata gid saya ni Jerry Rojas. Absent, kuno si Boy Duran. Where is you, Aksyon Boy? Are you way here in Minnesota from Van Mayo? Good morning. Yes, Ma'am Van. Papay, ilan na siya danay kay Hayato sa subong. 2 days in a year lang na siya ga-absent. Good morning, Aksyon John and Aksyon Eden. Ga-monitor na kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. God bless from Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, Ma'am Rochelle. Kailangan, wait lang, gid. Kaya medyo hindi ko kita eh. Hello, Aksyon Lord John and Miss Gorgeous Eden from Van Mayo. Good morning. Sir Eddie Laus, good morning, Aksyon John. Kay Inday Eden, ari lang kami gyapon na Isabel. Ga-monitor diri sa Victoria City. Melvin Finafiel, good morning. Erla Vega, mayang aga. Good morning sa tanan, ka-aksyon sa tanan ng reporters ng ARB. Keep safe always and God bless from Ma'am Ana Sinoro. Homa Lumena, good morning. Ma'am Jinky Dialagdon, mayang aga. Aksyon Lord John Diaz, Aksyon Eden, kay Mr. B. Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo. Sa tanan, no? Salamat kid from Arizona, USA. Mayang aga. Kuno do sa kay Mamaya. Lulit Dialagdon, Papa Joe, Karina Villaflor, Aldrich John Apil. Yes. Good morning sa inyo dira tanan. Of course, sa mga kay Sir Judith Gallego ko no, and to all sila no. Good morning, habali Cecil Ferrer. Chris Vilma Treyes, mayong aga man, dira sa Arsenio family. Kag sa tanan nga taga DSB, dira galiha, good morning dira sa inyo tanan. Subong man dira sa may syudad sang Silay, Talisay, Aksyon John. Yes, good morning. Good morning dira sa inyo. Hindi niyo lang dapat Kalma-kalmahin liso-liso. nyo, Dan. Kalma-kalmahin nyo lang, kay layo pa ang ngayon na. Hindi niyo lang dapat liso-liso. Okay. Nagwa naman ang akon sa Facebook Live. Chris Vilma Reyes. Good morning, Aksyon John. Kag Eden, watching live, Murcia. Greet ka lang tatay ko, Jerry Azero, kag Reyes Olvido, Titsoro, Arsenio family. Good morning, Aksyon John, kag Miss Eden. From Ray Flores. Kay bago naman nga ni si Barrioga, Ray ni naligad mong. Subong naman, Ray Flores Barrioga. Sila, lain-lain na nyo lang da. Francis Norsho. Good morning, Aksyon Eden, kag John. Mayang aga. Ters Vergara Sancho. Yes, good morning. Good morning. Kay Faustino Capilio Navarro Jr. from Sabah, Malaysia. Good morning, man. John Esquera, morning. Monitor lang sila kuno sa San Mateo, Rizal. Wow. John Joycel, God bless. Magandang umaga po sa inyong lahat. Doon mga barato ng mga bayo, di ba? Ang ginaon dahil online selling na wala. Mga 75 only. Yeah. Abang-abang mo kayo Facebook Live. Sana all. Kaya siya Kim Erima, hindi siya kuno yung magpabata. Mayor Rojas. Siya kay... Bata sa Duterte. Okay. Wala gina-question. Kung gusto mo nga bata ni Duterte, mo man. Basta may suman ng yapon. Tinang suman mo. Wala pa sa guro ka puli. Ato diba, patusagan, nung may module ka manday, wala ka naman kapas. Wait naman, dasun ako ng module. Importante ito sa Antique. Kalagaw sa Antique. Wow, sana all galagaw sa Antique. Pero naghalog-halog naman action dyan mo, mga ano. Pwede na kalagaw-lagaw. Doon sa bata, pero di ba? Do 13 anyos, pero may boyfriend siya. Wow, in a relationship. Wala ka kabalo, wala ka kita sa iya. Isa ka Facebook account. In a relationship. Wow, sana all. Tingala ko ga TikTok. So, kasi mo na itong kantuan niyo sa Antique. Basi boyfriend niya to? Basi ka, ano ka da ha? Atiya Kim? Ginlagawan mo daw imong boyfriend. Tandaan mo, hindi pa preparado mga maninoy kag maninay mo. Dason lang na kay may pandemya pa, okay? Sagid lang na una, ginaw. Good morning, Aksyon John. Bala, Eden. dumatsyag mo yung balaya do. Doon sa katulog. Wala sa katulog, kag requirement. Oo. Dala sa module yung pagtanaw, Aksyon Radio. Yes. Oy, sa iban, gali, wala pa gyapon, pwede pa ka makasend inyong viewers, online viewers naton, inyong resume para sa itong data gatherers kag reporters. Sa Monday, may bago nga correspondent. Oo, wow. Oo. Do, naka-ano to siya sa una, di ba?
volunteer di siya Kaya sa aton. members ng AFC? Yes, perfect. Okay. Sige, sige. Ano na mo kay? Why mo na, James? Ano, James? Okay na, James? Oh, sige, James. Standby, standby. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 20 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Nagapabili na panindugan sa Commission on Election at COMELEC nga wala sang hacking na natabo sa ila automated election system sa piyak sang aligasyon ni Senator Amy Marcos nga may security breach sa bahin sang automation contractor nga Smartmatic. Ginbalibaran man nanday Poll Commissioner George Erwin Garcia kag COMELEC spokesman James Jimenez nga talakayo ng aligasyon ni Marcos kadungan sa executive session sang Senate Committee. Una diri ginpayag ni Marcos nga pagkatapos sang duha ka hearings may nila nga mas padalman pa ang issue sa piyak sang pagpanginwala sa Commission on Election. Apang depensa ni Jimenez, wala sa natabo nga hacking kag hindi man ini makaapekto sa resulta sang eleksyon sa 2022. Samtang ginaligan naman ni Senate President Vicente Soto III nga gintugutan sa Smartmatic employee ang isa ka grupo nga kopyahon ang copy voter data sa laptop. Ginpanginwala naman sa Smartmatic aligasyon kay ginpayag nga hindi bulbado ang kompanya sa proseso kung pagtago sang personal nga datos sang sinuman nga botante. Ginpasiguro naman ni Garcia nga aktuhan sang COMELEC ang isyu nga ginpabutyag sang Senado. Nagpabutyag sang kabalaka ang media watchdog angot sa pagpangatake batok sa media nga nagapapili sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sunod kay Center for Media Freedom and Responsibilities Executive Director Melinda Quintos de Jesus, kinahanglan nga magdoble halong ang mga journalist sa panahon sa eleksyon kay ginpahayag nga ang Duterte administration may hindi man namin nga pagtratar sa media magluwas na lamang kung wala sang mabugat nga ginakomentaryo. Sa records ng Philippine Center for Investigative Journalism, duha ka journalist na napatay halin sang nag-umpisang filing sang kandidatura sa tung bulan sang Oktubre. Ginanunsyo sa Philippine Statistics Authority nga naglubo ang kadamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho sa bulan sang Enero 2022 sa piyak sang istrikto nga quarantine level sa Metro Manila. Sunod kay PSA Chief kag National Statistician Claire Dennis Mapa, naglubo sang 6.4% ang unemployment rate o kung katumbas ang 2.93 million ka mga Pinoy. Ang 6.4% pas manubo sang 6.6% o kung 3.27 million nga na-record sa Disyembre 2021. Dugang panimapa ang Enero 2022 nga unemployment rate amo man ang pinakanubo alin sa mga batuman sang istrikto nga lockdown sa atong Abril 2020 sa diin naka-record sang all-time high unemployment rate nga 17.6% o kung 7.3 milyones kawala nga trabaho nga mga Pinoy. Ginanunsyo sa isa ka opisyal sang Overseas Workers Welfare Administration nga naglabot na sa 1.7 million overseas Filipinos ang na-repatriate halin sa nag-umpisang pandemic. Sunog kay OWA Deputy Administrator for Administration and Fund Management Arnel Ignacio, kalagip na sa masobra 1 ka milyon ka
ang mga ginbuligan nga nakapauli ka hindi lamang ang manapauli na sa ilatag sa kaprobinsya. Dugang ni Ignacio nagapabili naman sa 92 ka hotel ang 1,704 ka OFW sa gutapuso ng ilang quarantine. Ginanunsyo man ni Ignacio nga matamat na naganubo ang mga OFWs nga nagatiner sa hotel para sa quarantine. Nagsakas ang 2.5% sa itong Enero ang cash remittances sa mga overseas Filipinos nga nag-aagi sa bangko o kung sa mga bangko. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang cash remittances para sa nasambit ng bulan ang nagalambot na sa 2.688 billion pesos o kung US dollars gikan sa 2.603 billion dollars nga man nga bulan nagligan nga tuig. Pinakamadamong na cash remittances sa atong Enero 2022 ang nagikan sa Estados Unidos, Japan kag Singapore. Samtang ang personal remittances naman ang nagsaka man sa 23.5% sa 2.966 billion US dollars sa atong Enero gikan sa 2.895 US dollars amo man nga period. Nagperma sa Department of Foreign Affairs Secretary Chidoro Locsin Jr. sang madamong nga cooperation agreements kaupod sa iyang Moroccan counterpart nga si Moroccan Foreign Minister Nasser Bourita. Kadungan sang iya unang opisyal nga pagbisita sa Kingdom of Morocco. Sunod kay Locsin, pila sa mga pirmahan nga kasugtanan ang may angot sa air services, kooperasyon sa tunga sa academic foreign institutes sang mga ministries, political consultation, subong man cooperation agreement sa tunga sa Philippine News Agency, kag Maghreb Arabi Press. Ang handom nga kolaborasyon sa mas madamong oportunidad sa tunga sa duha ka pungsod kag mutual interest, among ginatagan prioridad ni Locsin kag Bourita. Si Locsin nagpalawig pa sa Morocco tubtob Marso 19. Nagkalain-lain nga size ng wildfire na recover sa mga otoridad sa duha ka separadong operation sa mga syudad sang Pasay kag Parañaque kahapon o kung tinalikdan nga adlaw Webes. Sulod sa Bureau of Customs, una nila nga nakompiskar ang isa ka shipment nga may unod nga 8 ka toko gikan sa Thailand kag ipadala kuntani sa isa ka claimant sa Parañaque. Ang giko ang kalabanang ginadakop kag ginabaligya para sa medicinal purposes o kung ginahimo nga pets ang ibana. Samtang 5 ka tarantula kag 40 ka spiderlings ang nakompiskar sa mga tinaos ng BOC sa isa ka individual sa Pasay. Dindeklarar nga facial skin set ang madamang nga dalon kuntani sa padulong Dubai. Yara na karon sa kustodiya sa Department of the Environment and Natural Resources o kung DENR ang mga naluwas nga mga sapat. Samtang magapangatubang sang kaso nga paglapas ng Wildfire Resources Conservation and Protection Act ang nadakpan nga mga sospetsado. Sa katapusan nga balita national, hingion ni Senator Christopher Bongo ang paatag sang Philippine Athletics Track and Field Association kon PATAFA angot sa masyon nga i-contempt sila sa pagpatumbaya sa mando sang Senado. Damlag lang ginfile ni Senator Pia Cayetano ang mosyon matapos wala ginsunod sang PATAFA ang mando sang Senate Committee on Sports nga makig-areglo kay Filipino Olympian EJ Obiena. Ang mosyon ang ginsigundahan nanday Senate President Vicente Soto III, Senators Panfilo Lacson kag Francis Tolentino. Sunod kay Go, tagpamuno sa Senate Sports Committee, luyag niya nga mareserba ang issue agon maprotektahan ang ikaayo sa mga atleta nga mga Pilipino. Sunod pa kay Go ang ipagawa niya nga show cause orders para sa Board of Directors ng PATAFA kag liwat nga magpatigayan sang hearing ang iya komitiba. Aksyon! Balita! Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:27. Mga ka-Aksyon, luyag mo ba lamang kabahin sa coverage team sa Aksyon Radio Bacolod para sa 2022 National and Local Elections sa Mayo 9, 2022. Ang Aksyon Radio Bacolod ang kapangita sang data gatherers kag reporters, lalaki kung babae, nagkaedad 18 to 35 anyos para sa mga masunod nga lugar. Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias, kag Candoni. Ipadala lang ang mga resume sa siniga email address aksyon.radiobacolodnews@gmail.com. Sa liwat, aksyon.radiobacolodnews@gmail.com o kung idulong sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod, Penthouse, Wilrose Building, Corner Burgos, Locsin Streets, Barangay 9, Bacolod City. Mangin kabahin sa madidalagon nga coverage team sa Aksyon Radio Bacolod sa desisyon 2022.
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:28. Kag inyo nabatianan ang kapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw Sabado, Marso 19, tuig 2022. Standby na sa Aksyon Report second portion pod kay Aksyon Fred Salanga. Saliwat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon sa ring kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon!